Nagpasalamat ang pila sa mga bolantero sa Iloilo Terminal Market bangod hindi na sila kinahanglan magulat pa sa Market Day nga schedule sang Iloilo City Government. Ini matapos nga ginhatagan sila sang pwesto sa ikatatlo nga panalgan sang amo nga merkado. Base sa anunsyo sang Iloilo City Government, mahimo na makabaligya ang mga bolantero adlaw-adlaw halin alas 7 sang gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon ang mga bolantero sa amo nga area. Kabahin ini sang pagpaayo sang sistema sa mga merkado sang Iloilo City agud mahatagan sang gusto nga lugar ang mga bolantero kag malikawan ang pagdisturbo sa operasyon sa mga lehitimo nga vendors. Sa interview sang Bombo Radio kay Rosana Camacho o Con Camacho, isa sa mga nagabolante iya ginpahayag nga dako nga bulig para sa ila nga may pwesto na sila sa sulod sang merkado. Inibangod hindi na kinahanglan magbaligya sa lugar nga direkta nga mabasa sang ulan o kon masilakan sang init sang adlaw. Para sa iya, mas importante nga may lugar na sila nga kampante, organisado kag hindi na kinahanglan magpangita sang lugar kundi diin sila makabulante. Una, nagpasalamat kay Mayor nga gintagaan niya kami din sang pwesto sa babaw. Na kami nang okay na kami wala na kami ginaulanan, wala kami ginainitan. So far, medyo mahina pa man subong kay bago pa man lang kami nakasulod. So namin nakikampante na kami kinakaplastar kami, namin namon mga pwesto. Nagpasalamat kami kay Mayor kay Mama Rizal, kay Mamandot nga tagaan mo kami sa pwesto diri sa sulod. Nagpasalamat kami kay Mayor. Nabatian si Rosana Camacho. Ginapangabay naman sang Iloilo City Government ang tanan nga bolantero kag vendors nga magpadayon sa pagkooperar kag magsunod sa mga patakaran kag regulasyon sa merkado agud masigurong mas hapsay kag organisado nga pagbaligya.